sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:43. Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Siyari kita sa ika-8 ng adlaw sa bulan sa Setyembre 2021. Mga kaaksyon, damo-damo ang mga senaryo kag mga balita sa nasyonal. Ti karon nga adlaw nagpatigayon man sang isa ka replay nga pahayag ang presidente sa bugos nga pungsod Pilipinas. Dire mga kaaksyon, may pilaman ka mga ginpangbuyan ang presidente sang pungsod sang Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte. Sila niya, hirap tayo sa ekonomiya, hirap naman tayo sa health. Kung sa health natin ilagay lahat ng resources natin, babagsak ekonomiya natin, babagsak Pilipinas. Kung nasa ekonomiya lang, babagsak din ang Pilipinas. Ay, porte, grabe nga mga tinaga kag pila ka mga bagay ang gintalakay. Ti Gordon na naman nakasintro kaina ang palayag sang presidente. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Karon man nga aga ginlaunch na officially sang mga mismo na nanday Panfilo Ping Lacson kag Senator Soto ang ila sining tandem mga kaaksyon para sa 2022 election bilang presidente kag vice-presidente. Ginlaunch na nila subong nga adlaw ang ila sining official ng kandidato
sa palabuton nga eleksyon. May konvensyon man ang PDP laban Kosiwing dito sa Metro Manila. Kasadya man nga sitwasyon ini ba? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Pero sa aton sining nga mga kaaksyon na still panumdumon tagid or ikwanon tagid tumano na mga social distancing ang face mask kag face shield kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan. Hindi gid magkalipata kay si COVID-19 yara lang mga kaaksyon. No? Ang bagyong si Jolina daw sa Luzon area nagapadulong na kagati damo-damo man to mga residente no nga naapektuhan sang tubig baha kag si Kiko naghahana na naman nga tirada to sa area sang Luzon kabayuntang hindi na sila maghapit pa pagwa ining duwa ka mga bagyo nga nag-agi or nag-aagi diri sa pungsod Pilipinas. No? Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan ang iban sinig pakuro lang sa ilatag sa ka mga puluyan. No? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental kag kalakipman sa aton sining mga kaaksyon sa Oriental side sa mga banwa kag syudad welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man mga kaaksyon ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan and Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta sa sining udto anong mga balita sa sining aga sa atong sining pagpangalagad samtang nagapaniyaga ang halos kalabanan. Dalon ta lang mga balita upod ang mga report sa aton sining mga action reporters. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. 88 ka mga pamilya na apektuhan sang Bagyo Jolina sa Negros Occidental. Mga Negrense ginapaalerto naman sa Bagyo Kiko. 51 anyos nga auto-elektrisyan sa syudad sang Talisay na patay ini bangod sa COVID-19 kahapon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Inoy Novero, padayon ang pagpamatok sa ginaduso nga limited face-to-face classes. Sa BCPO naman nga balita, manginkaupod ta, si Aksyon Eden Abuso, mga persons deprived of liberty sa napulo ka mga station sa BCPO, ginumpisahan na mabakunahan matapos ginaprubahan sang EOC ang pangabay sang kapulisan. Kag basi karon makahingagaw maki-update ta sa kay Aksyon Eden Abuso parte sa sining drug operations kahapon masubra 1 milyon ka pesos ang na recover sa mga kapulisan sang Police Station 5 dra sa area sang Barangay Takuling.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, pagpang-away kontra kriminalidad, prioridad ni Lieutenant Colonel Joy Malong bilang bagong hepe sang Bago City PNP. Samtang sa balita naman sa special assignment, balita ni Aksyon Art Tayhopon, pagpamakal sang NFA nga humay sa syudad sang Bago kag Banwa sang Ilog, nagumpisa na madamo nga ani ginapaabot sa katapusan nga bahin sang bulan sang Setyembre. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga shabu para sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ginapadala gid lamang sa mga dalagkong mga personalidad gikan sa National Bilibid Prison sa suno sa Pidia Negros. Balaan man lang galing nga ginapadala sa mga dalagko nga mga prominenteng pamilya, mga drug personalities nga wala na ginadakop kung balaan sang pidiya man lang niyaman. Nanugid ba lang kamaturan sini... Ay, oo, hindi ta maintindihan. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib laptaho nagaduging pagpangkuryente sang isda sa mga kasubaan, ginkampanyahan sang City Agriculturist Office kag kapulisan. Samtang sa aton sini balita nasyonal paksyon o konfaksyon ni Pacquiao sa PDP laban gindeklara nga illegal. Kadamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho na buhinan. Kag kalakip man 15 milyones ka mga Filipino bakunado na kontra COVID-19. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon tada nga nag-like kag nag-share sa aton sining programa sa Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon BBB, i-like lang kag i-share ang aton sining programa kay tirahon ta ina dugay-dugay plus ang inyo sining mga mensahe kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta nga mga kaaksyon naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang STL o kung Small Town Lottery sa unang draw September 8, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 8 kag 16, liwat 8 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta nga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? May lang nga pagpamati kay Madam Gian Resisio kag Jocelyn. Salamat gid, no? Kag kalakip man sa kay Mark Bahita. Thank you so much, Mark Bahita, no? Kay Taguligan Ray Canilas. May lang nga pag-monitor kay Loloy Mulo. Thank you so much, Loloy Mulo. Jacqueline Horos. Thank you so much, Jacqueline Horos or Joros ni siguro. Rochelle Polencio Susana, Lisa Montecastro Narciso, kay Bolbergs Borgs Jr., no? Kay Bong Belgs Borgs Jr., Slasser Sumugat, salamat, Nelisa Bilbes Alpay, no?
Thank you so much ni Lisa Belbis Alpay, Arnel Po Disamparado, Mary Rose Terol Grossa, Barrio Garay, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Ding Miraran II, thank you so much Ding, kay Hel Javier, Ana Sinoro, Mario Bacauco Irad, may lang pagpamati, and Melanie Leong Borda, thank you so much, no? Salamat gid. Ayos, sa iban pagid kay ay sa Diasis Balues, may lang pagpamati, Shirley Santillan, and thank you gid, no? Kay Milanilio, okay. Sa kay Rhea May Ladjo, thank you so much gid. Erwin Dicatoria Gonzales, Franklin Tilujillo, kay Melchor Baroca Rombines, salamat gid. Romy Alconsa sang OTTG, salamat gid. Thank you gid Romy Alconsa. Then sa kay Sensei Umaha, thank you gid Sensei Umaha. Kaginatamyaw lang pamilya yada sa DSB Pastor Eleazar, kag Anselma Pontiliano, Rebecca and Ryan, sa kay Rika, Jane and Joshua Pontiliano. Nag-monitor siya sa Arizona, United States. Thank you so much, Zenze Omaha. Okay, thank you, Gid. Salamat, Gid. Sige, ang iban pa naton nga mga ka-aksyon, sili Madam Elizabeth Malaga Gamala, ara man siya, no? And Rara Kabahog, salamat, Gid. Rara Kabahog. And Ana Sinoro, Rhea Miladjo, salamat, Gid. Kay Dan L. Josana, thank you, Gid. Sa kay Barrio Garay, salamat. Hil Javier, thank you gid, salamat. And sa kay Zorab Javier, thank you so much gid. Zorab Javier from Panokoy. Homalumina, thank you gid. And Mary Jane Saludares, Atia Kim Eriman, sa kay Rizalde Mindanao. Francis Gonzales Villaflor, thank you so much, Gid. Melchor or Alza Joy Bugtong Navarro, no? Thank you, Gid. Okay. Patrick GRB Disina, Jinky Dialagdon, may lang pagpamati, no? Jinky Dialagdon, Patrick GRB Disina, Doc Crispin Hico. Thank you so much, Doc Crispin Hico. Salamat, Gid, no? Sige, ang iba naman pakarunan taniya sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Ayos, sige, dali lang, standby. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was run. Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:05 na nga aton oras, mga kaaksyon. 12:05 na sa mga kaaksyon ta. Nakatimo-timo na, nakapanyaga na, nakaplastar na. Sige, karon dugay-dugay, lambadahon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. But before sina, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang ka-latest nga report gikan sa DOST Pagasa,
ang severe tropical storm Julina, no, na mintinar ang kabaskugon samtang nagagiho ini sa aminhan na katungdan sang Batangas mga kaakson. Last 10 sining nga aga, Miyerkules, ang sentro sang severe tropical storm Julina ang makitaan sa bisinidad sang Rosario, Batangas. May dala ining kabaskugon nga hangin sa 95 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmulubadlos nga naglabot sa 130 kilometros por hora, no? Nagahulag ining bagyo pakatungdan paminhan sa kadasigon nga 10 kilometers 10 kilometers per hour mga kaakson, no? Samtang wala naman sang tropical cyclone signal sa bugos nga isla sang Negros Occidental. Baliging kakas na to siya kay nasang kaagahon mga kaakson. And sa pinaka-latest nga report angot sa Typhoon Kiko naman mga kaakson, no? Si Kiko nagbaskog pa samtang nagahulag pakatundan nabagatnan katungdan nga bahin sang Philippine Sea, no? Last 10 man sining nga aga, mga kaakson, ang sentro sang bagyong Kiko ang nakitaan sa 1,120 nasidlangan sang Central Luzon. May dalang kabaskugon sang hangin nga 155 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlo sa 190 kilometros por hora mga kaakson, no? Tinagahulag ining bagyo pakatungdan nabagatnan katundan sa kadasigon nga 20 kilometros por hora. Amo nang latest nga update angot sa lakat sang panahon sa lakat ni Julina kag ni Kikong bagyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12, 10 ng oras, 12:10 na mga kaakson. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita. Ini may kangtanan sa mga Cebu para sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ginapadala gid lamang sang mga dalagko nga mga drug personalities gikan sa National Bilibid Prison suno sa PDEA. Yaring report sang patrol via Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Amidado, si PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez nga may pipila ka mga illegal nga droga ang makalusot o kung makasulod diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya pang magamay na gid lamang aksyon Rex. Now sunod diri kay Gomez. Gamay paning na recover sa Takulingo? Oo, mga gramo pa lang ang makasulod. Wala na kulo kinilo, action Rex mo. Ate, laton nilang kinilo dahil kag matapos ng mga kadamo sang kadalag ko na sang nagasulod diri sa aton. Hindi lang ni sa Takuling matsagan kung may bagong shipment ni mo. Gani man aksyon Rex. Actually, ginpamangkot na ito, paano ni siya kalusot, sir? Siya piyak sining kaway naman human... Alang-alang naggalupad sa hangin na? Oo, paano ni, kuha ni siya, ginapatalang, tropex. Actually, aksyon Rex, ano siya, wala na gidman siyang kabayo, o kung human transport, o kung human courier. Why sang ano? Wala na siyang human courier, o man kabayo, bala. Di ano na, ginpagi na sa hangin? Hindi padala paagi sa transportasyon. Di may courier gigapon eh. Oo, Amo na monitoro nila kung anong courier na, kampanya man na sa o kung tawo nga dagadala sang droga halin sa iban nga lugar, pasulod diri sa Bacolod, kag Negros Occidental, amo talupang doon sang PDEA. Correction, Rex. Actually, suro sa iya ang makalusot lang ni sa pila ka mga courier services kag iban nga mga delivery services bala aksyon Rex. O kag panguntato na ng services nila kung madakpan sila like to sang nagligad to isa ka ginapadalaan blas ang mga package to kung madakpan nga may drugs na sila kung ipasira dayon.
O ginpamagkutat naton Aksyon na Rex. Siguro sir, paano niya matabo karon sa mga courier services abi nga naga-deliver abi sining mga illegal drugs. So sa iya, actually, may memorandum dito sa Manila, may memorandum of agreement o kung MOA Aksyon Rex. Ang PDEA sa Manila kag ibang nga mga courier services nga dapat kung may aragid man kaangay sila mga illegal nga droga ang igapadala dapat i-report gila yon sa PDEA kag may ara man nga mga miyembro sang PDEA dito sa Metro Manila Action Rex nga nag-check gid man amang ginambal nila mga interdiction sa mga courier services nga paagi sa mga canine dogs Action na Rex. Amo ni ang nag-checker o galing kiti ang realidad lutsan gihapon Action na Rex. No? Amo na gani ko wala sang tubong dito sa mayor nga ginhalinan, butang mo sa New Bilibid Preso nagalin ang droga. Ang ambot kung paano nilatap naon, basta importante lang da, kung tani diri sa aton, hindi na magsulod ang mga drugs ni, kadalag ko hamako mo ni pila kabulto ni. Oo, makon mo na iya nga 150 gramos, 151 grams kagabi. Kung di man halin sa National Bilibid Preson, bisan sa iban nga mga lugar, dapat matapna na nisang PDEA. Sino man yung magkampanya yung ahinsya sa gobyerno, kundi PDEA man lang? Actually, din klaro niya gani Action Rex mo nga sulod sa iya ining illegal drugs, wa ini gigalin sa sulod sang National Bilibid Prison. Kundi inihalin sa guwa mismo sang NBP o kung National Bilibid Prison. Kay ang mga drug lords kag iban nga mga kilala nga mga personalidad amo lang ang ara sa sulod sa NBP kag sila ang may control kung pila ang ipadala o kung ano nga supply, kag pila ka supply ang ipapadala sa sulod sa Bacolod, Negros, kag ibang pang lugar. Through communication, Aksyon na Rex. Tingala ko ning komunikasyon nga through text or tawag ning hindi ma-monitor ni sang NTC. Buto may NTC pa subong Gani man. Aksyon Rex, kundi sa mga presuhan, ginabahan ng cellphone, bawal na siya bang Oo. nagkakalusot sa gihapon. No? Kung ginabawal ang cellphone to sa mga presuhan sa New Bilibid Preson nga kalusot pa ni gyapon eh. Gani, basi bawal lang sa magagmay. Basi no? may favoritism naton. Nang paboranta lang ka. Oo. Pila daton. Nga, amo na ang Amo lang dapat permit. kalimpyuhan gid sa ridor mismo sa ngaton sining bilangguan dito sa New Bilibid Preso kay kunway ni ang mga contacts nila sa sulod ambot ko magkalaano ni sila. Gani man kay kita mangkot ganit naton si Sir Gomez. Sir din ang normalihanin ang illegal drugs. May ara sa Manila, kaangay silang natabo man dito sa may San Marcelino, Sambales, bala Action Rex. Okay, ato, dako man to kung wala to masikop sang PDEA kag sang pulis naton. Damo gidulo tingkarag to masuplayan nila mo. Gani man, damo pa to yung ang Negros kag Bacolod, guro may parte pa to? sigurado gid Action Rex makon mo na iyang sobra tunga sa tonelada. Mga 3.4 bilyon ang presyo sa to, makin mo to. Gani, sa Aksyon na Rex, hindi ko gani, kung iniya nakalabot, bisan isa ka kilo lang sa Bacolod, isa ka kilo sa Negros, sigurado, damo, ginaya ulo nga magbinagpik. Damo, gid mabagtong sang sarwalya, pro. Gani man Aksyon na Rex. Amo na. That is why sunod sa iya, kataminado gid man siya Aksyon na Rex. May ara gid man makalusot bisan nano kay strikto sang pagbantay dito sa Metro Manila. Madakpan gid lamang Action Rex not unless kung may timbre gikan man dito sa Manila na masulod sa Negros, masulod sa ibang nga lugar sa probinsya kag sa Western Visayas. Amuning mga bagay nga kung kaisa madakpan gid lamang provided nga may timbre sa ila Action Rex. Tigun saligan ta lang ng timbre, kagway kamoy ag kampanya, mas mayo pa dulao na lang ng ahinsya ninyo. Yatag lang na sa isa ka grupo bla.
para kahit paano yan, matap na, naging illegal nga Oo, droga kati diri sa kung aton. kulang ka mo personalidad, way managyapon pulos. Sabagay, kulang yun man tuod sila Aksyon Rex. Ti ko masalig man lang kita gyapon sa kampanya sang kapulisan ta sa timbre, mas mayo nga ti hulaton ta lang nga i-dissolve na lang na dulaon lang ng ahinsya sang gobyernong pinigyan kita wala man isang ay oo, poraya lang sa may mayo ang performance ha. Yes, Aksyon Rex. Gusto mo pamatian ang hambal ni Gomez? Sige. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Sa information that si Intel Police ina nga ang balnagikan sa Bilibid Prison hindi gina nga ang items mismo dra mismo sulod kundi ang mga contacts balat kadamuan sa aton mga local drug syndicates ang ilang mga contact ara dira sa sulod. Minito sa sir sa aton information na bato na ang iningan ara sa Bilibid Prison nga ara sulod mismo sila ang contacts iniyari sa gwa. Sila bala ang nag-control sa communication kung dili ni nga items ipadala isin o sa physical contact sa sulod mismo. Like diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sir. Sa paano nila paagi makapadala gid sila diri sa aton? Wala na kita subong sa mga ginatawag nato ng mga human courier ito mga kabayo bala no. Kasi lagi mismo nagakuha sa items dito sa Luzon tapos pagkadto dire. This time around, ang ina ginahimo, kinapadala na sa mga rolling cargo o kaya sa mismo sa mga courier service na pagkatugri sa aton, gina-claim na lang nila sa kung diin nga, kung ano nga courier service ang ginagamit. Sa Manila pa lang daan, sir. Medyo stricto na. Yes, sir, stricto gid man sino. Kaya in fact, sir, kung hindi stricto, amo tabo, damo gina mag-alabot diri kay that is why nakita man gid nila na stricto ang pati sa mga courier service. Kaya kung makita nato sa ina nag-alabot sa aton, mga gagmay ba lang nga mga putos-putos lang, hindi sila unlike nito mga isang kilo gina mag-abot. Subong sa mga gagmay na lang. Kaya mo gani, dito pa lang sa Metro Manila, ipadala pa lang na intercept na siya. So ini magkalabot sa aton sa ini nakalusot lang yun sa kadamuon sa mga paagi nila bala na sa kadamo sa ila paagi na ginahimo para kung makalusot. Ang ila ginapadala medyo gagmay lang ang ipadala nila sa courier service. Kaya mo gani, risgo rin na sila parting magpadala kaya hindi nilang balaan kaya kasi ma-intercept na mas bibi sa aton interpretation. Pero may makalusot dito, dira pa lang mismo sa pagpadala nila, may chance na gina makalusot kaya hindi man perfecto man ang aton nagabantay sa mga courier service. Kasi yan ibig sa amon sa PDEA, ang sa atong national office, mga MOA with other courier service, kaya mo gani, ini ginatutukan mga ito mga courier service ang mga ginapadala. Pero sir, may mga time dito, mga chance na makalusot, ini sila. Ang mag-abot sa Bacolod bala, kina-check up man ni gyapon. Yes, sir, gina-check mga action na siya, pero amo gani siya, no, kung hindi ginato magamitan sa K9 yun, hindi gina siya makita. Kay physically, why kami makita ng manifestation na illegal drugs na siya. Halimbawa, itong mga na-confiscate, nakasulod siya sa dalagto ng mga speaker box. So, why naman magtuo, no, may ara gali at droga sulod. And ang iba gani, ara mismo sa sapatos, and iba ra sa rice cooker, hindi umabalan. Kaya why di siya physical manifestation, pero lagi ito may intel reports tao, kaya may ara ta K9 na nagabantay, amo na madakpag ginapin niya. Daligid lang kay na utod si Aksyon Alvin Graba sa report gikan sa patrol, no? Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 ng aton oras, Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, kabahin ni isang pahayag ni Nicolas Gomez. Kasi siya man nagambal, no? Batian naman, wala sang physical manifestation nga ang ina padala may droga sa sulod Aksyon Rex. Muni ang problema. Ang pag-monitor na ang problema kung di na ginabutang kag nanong makadetect ng machine na. Alang malupad lang na kasangin lang na nagadala ang drugs ngayon na kundi sa eroplano, sa barko. Oo. Gani man alang wala equipment sa puerto, sa airport. Isa pa na Aksyon Rex, sakto. Paano hindi ma-detect na, bisan sa lawas pa nakatao, gagi sa machine daw ma-detect na siguro, but paano na ma-detect Aksyon Alvin na? Gani man, kasi nag-tigbaliw balao. Natigbaliw, tapos pag-abot sa isang lugar, baylo naman siya. Oo, pero pag abot sa Bacolod, droga na. No, gani man. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa
Patrol, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:22 ng oras sa mga kaaksyon ta Santo Una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa palayag ni Councilor Inoy Novero padayon ang pagpamatok sa ginadusohong limited face-to-face classes. Ambot ko na nung matabodre kaya nga to sining DepEd Bacolod daw wala man sang say, daw wala man sang mihura. Ambot ko na nung palayag nila sa 13 na paabot ang mga ginikanan kag estudyante na nung advice nila hindi mo man contact ni si nuning si Salis ni ay na nung ma'am pagrobotwa man bla pag may time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex padayon nga nagapabutsag ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, Councilor Renencito Novero, nga personally para sa iya nagapamato ang Action Rex sa ginaduso or proposal sa gobyerno nga pag-resume sang limited face-to-face classes dili sa pungsod Pilipinas. Action Rex kun madumduman tinalikdan nga mga inadlaw ginaprobahan niya sang National IDF ang joint circular sang DepEd kay DOH nga pagpatigayon na sang limited face-to-face classes sa mga lugar nga makabig nga low risk sa COVID-19. Action Rex sa interview naton kay Councilor Novero tiyang ya sinayang pahayag wala pa sa gihapon sang seguridad para mayara sang assurance ang safety sa mga kabataan na kag mga teachers. Action Rex nasunod siya para siya wala man ginadalian no ang pag-resume sang face-to-face classes. Action Rex isa din sa mga suggestion ni Councilor Novero nga ang present naton nga set up sang pag-deliver sang pagtulunan sa mga kabataan ining blended learning instruction. Action Rex according to siya dapat mapadayon ng ini kag kung may mga adjustment din man dapat amo dira magatutok ang gobyerno sa kwan lang sa ginalantaw nga pag ginaduso lang nga face-to-face. Action day lang gaduso na mga ginikanan kay tinabudlayan ang mga ginikanan ho. Yes, no kaya man gani ang mga ginikanan ang iban may trabaho pero iban magatutok. Action Rex sila sining mga module maset up dira sa mga laptop para sa online learning nga tino ka additional no nga trabaho sa mga ginikanan. Luwas additional trabaho, additional gid yang galastuhon Yes, like internet connection, especially dira sa mga naga-online na learning. Action Rex. Kami ara mga grade 1, especially sa mga private school, ngati ang gintili nila Action Rex sa online learning. Like mag-operate sila sa mga tablet, cellphone, or iban man dira mga gadget para magsigi-sigi lang, no, kaging di maguntat ang ila sining nga pag-eskwela. So according kay Councilor Novero, ang mga Action Rex nga ang maginikanan may ara iban opinion, nagapabor, may iban nga opinion nga wala nagapabor, so samo-samo ang reaksyon para sa mga ginikanan. Aring tingog ni Councilor Renencito Novero. Personally, I hope na hindi namin pag-iiba yun on. There is no security yet na assured ng kabataan kag mga manunodlo. There is no wisdom and there is no urgency na magbalik kita sa face-to-face classroom instruction. Kung ang asang blended instruction format still sufficient, then amo lang na anayatod sundo until makalapot kita sa atong ginatawag na immunity status or herd immunity. Mga manunod na vaksinado, mga ginikanan vaksinado, doon mga kabataan na may para at siguruhan. Pinapilit mo karoon ng classroom instruction only for purposes of academic excellence or improvement. Pero in exchange na
ina-expose mo sa risko ang kabuhi kag ang ikayong lawas sa mga kabataan dala ng mga manunodlo kapulauli na sila balay may God forbid pero kung malatnan sila mga natuan man na so just imagine kung ano nga sahi ang halit ang natugas na. Action Rex na Ako, pabor ko nga hindi lang anay mag face to face kay kabudlay pa sang sitwasyon mo galing kay tinggidikana naman. Amo naman ang problema ta kay sa prangkang istorya kulang gid ang ginatudlo sa mga kabataan mo. Yes, amin na action Rex ang balik sa Novero nga mga kabataan hindi mapunggan nga maghampang sa tulod sa ngutulakan. Nga muna ang social distancing, hindi ma-implement ang mga health protocol, kaya magluwas sila kung mas stricto din man nga ma-implement yung mga minimum health standards sa sulod. Do hindi gid guro matuman aksyon dahil kay mga kabataan tatuod mga teachers da hindi na mapunggan kabataan hindi maghampang da. Yes, maayagang yang gina-action Rex dining mga kabataan once nga mag-resume ang face-to-face na classes. Sa mula to ang palayag ni Councilor Novero na kung mahimo, mapadayon lang ang blended learning action Rex kag maghimo lang sa mga dugang nga tikang para mangin effective pagid ang paghatag sa pagtulunan sa mga kabataan sa tunga sang COVID-19 pandemic. So maabot to September 13, kaya muna magabukas ang klase sa mga pampublikong eskwelahan. Actually, ang Bacolod Rex, hindi mo siya makabig na low-risk area sa COVID-19 kaya under pagta sa GCQHR. So gusto nyo hindi kita qualified no? Nga mag-face-to-face sa classes dire. Pero may iban nga mga lugar or LGU dire sa Pilipinas nga low risk ang idas nga sitwasyon sa COVID-19. Pero ang kabataan, di kagang ginikana na mo gidang pinakaluluoy ni? Correct, no? So, amo na, ati hulaton naton ang mga development action Rex kay ginaprubahan niya ka National ITF pero ang last say sini ara sa gihapon kay Presidente Rodrigo Duterte nga makapilaman ka beses kinag-reject or nagbasura tining proposal sang DepEd, DOH, kay National IATF. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:29 at oras kadtuan ang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa special assignment sinimay kang tanan sa pagpamakal sang NFA Blaniho sang humay sa bago kag banwa sang ilog nagumpisa na madamo nga ani gidapabot sa katapusan nga bahin sang bulan sang Setyembre. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art? Wala gid sa kapabatsyag galing sa call kag text Aksyon Mexa. Way good? Ay, ambot basin ang bakasyon si Ma'am. Gani man pasiblaw ay takay balong daw ay saga pabatsyag man tuod na. May sir siya sa province no apo si Sela Buton eh. Tama inform mo lang sa earlier pero si Ma'am daw almost pila na ni ka attempt naton nga mag-interview daw hindi gid available ang taga Bacolod di peda. Manugbukas na subong daw wala saya gana ya magsapak. Magkutlan ta karon sa mga maestro kung ano mambal sa mga teachers Gani, mayo pa si sino gani na si Mr. Langre. Uptake na yan. Sa bat ni Saya Dayon niyo tawagan. Tawag mo lang na yan, aram na Dayon. Pero si Sales daw pumatyagan ko daw politika man si Aya. Magkutlon ta lang na makilalay na ito mo ng tabo. Kaya dili lang tanay kung hindi ang taga-depende dito sa NFA kaya doon hapos-hapos sila kay actually sa mga Sumex nagligad ang team ni Sir Epifanio Cosca sa mga officials natin Luis Negros, mga congressmen nga mga opisina ang gina-target nila pahimaluman na bilang kabahin ini sa nila campaign angot iya sa natalana nga pagpamakal o procurement sang palay nga ti mandated sa idalom sang inipay nga gusto Manila ipadangat ini sa mga congressmen para sa ila district papahimalo ini sa mga mangunguma. No kay actually subong nag-start na sila ang Sabago City gani ang latest dito narakuha nga data ni sa Cosca at least mga 2,000 palay na ang ilan na pangumpra
naamuning namin quality. While dito sa Nangkalan, sa ilog sige-sige man ang ilang pagpamaton sa humay. Amo pa lang na so far nga mga warehouses nila ang mayara na sa nga ginapamakal. Kaya gina-expect rin ni Sir Cosca nga by last week sa September pa ang damog ani Aksyon Rex. Ang problema lang sini kay tibangon sa mga bagyo bla. Although sila ngiti kabay pa after Kiko ni kung maglamay ka mas Kiko, hindi lang magigo ni sa ato nga magalit na naman sa mga mangunguma. Kaya mo lang yung chance sa Aksyon Rex kay makabaligya kag nagapabilin gyapon sa 19 pesos per kilo ang ilang pagpamakal no sa dekalidad nga humay o kung makapasar sa quality control ginaimponer sa ilang talatapan tisir nga kung mag-inulan ni kag makarabasa nagkaroon ang ginaani sa nga mangunguma maperdi ina nga hindi makapasar sa quality control sa ilang talatapan. Yari siya Sir Epifanio Cosca ang OIC General Manager sa NFA Negros. Trambago and sa southern part. Kaya pa sa mga available dryers nga na sa DE, no? May mga dryers sila. So definitely hindi pa man nga daw pa ng harvest nila duhan So daw makamat pa so makayak sa dryers ang especially sa RTC, Rice Processing Center nato sa Bago, no? Kung ano lang ma-produce nila, they have to sell us to the NFA. Malalang action art na magdungan mo kung hindi makaya sa facilities ng rice processing plant or sa mga dryers nila na existing dito nga sa Bago. Mag-ulan, kung sa solar drying, they have to resort into mechanical. Ang available na mechanical are sa RPC. Okay pa subok, hindi pa definitely mga end of the month siguro mo na magdugan-dugan. So, kapangayo lang tasang maayo na chimpo kay parang yun mo sa atong mga local farmers. So, sir, mga more or less, mga pila na bakalta? Mga sa diri sa Bago, mga more or less, mga 2,000 bags na. Malang sumak sa palayag ni Mr. Cosca ang OIC or Acting General Manager, Acting Manager sa LFA sa Negros Occidental. Ang Aksyon nyo, Aksyon ay tayo po na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhupon balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Akson Art sa liyadahon ta, ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Akson Marlon Hinovia on standby ni may kang tanan sa 88 ka mga pamilya na apektuhan sang Bagyo Julina sa Negros Occidental. Mga Negrenseho ginpaalerto naman sa Bagyo Kiko, no? Kung masulod si Kiko diri sa aton ba dapat mabinantayon kita, no? 51 anyos nga auto electrician sa syudad sang Talisay napatay sa COVID-19 kahapon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa unahon ko lang ng initial nga datos ngagin pagwa sa Provincial Disaster Management Program Division ko na PDMPD. Antes na Aksyon Rex ulayhon ang medyo talalupang doon man nga development ko na politika sa probinsya nga level. Aksyon Rex, no, kamay ara sa isa ka incumbent nga official sa isa ka syudad sa mga lamang nga adlaw nag-declare sa Aksyon Rex mapili man alkalde sa isa ka dako nga syudad dara sa may northern na Negros. Sa mga aga nag-deklarar sa Aksyon Rex ining syudad ni kinalantaw man nga daw mga maamo man sa syudad sa Bacolod mo kasingki sang papolitika na unahon ko anay sorry initial pa man lang ni again present Aksyon Rex nga datos sa nga PDMPD bagay sa kay head Dr. Gerhard Kailian kay may ara sa mga lugar pang sige-sige pang ila sa nga pagkakolekta sang datos angot sa kahalitan gaginbilin sang Bagyo Julina. Sa initial kon ato sa nga kabugusan nga may ara sa 88 ka mga pamilya ang apektado, no, sa Pontevedra, Isabela, La Castellana, Hinigaran kag Banwas ang Medalbagan.
Sa Pontevedra, sa Cambaros, 7 ka pamilya apektado. San Isidro, 57, medyo madabo-dabo sa bayan sa San Isidro, Pontevedra. Sa Isabela naman, sa Hacienda Pasanggilan, Barangay Tirungan, may 3 ka mga pamilya. Hacienda Alegria, Barangay 5, 4 ka pamilya, ara sa evacuation center, dara sa may socio-cultural center. Prote sa buong siguro tamat naman balik sila sa nga puloyan kay dasig ang pagsabsay pa sang tubig. Banwa sa Ganegaran, ginahulat pa nilang dugang nga datos pero may isa ka puloyan ang partial nga nahalitan. Sa Banwa sang Medalbagan, sa Barangay Payaw, may landslides nga nagaluntad o dasig man nga na-clear ang area. Sa La Castillana, may 2 balay, totally destroyed. 14 ang partially damaged. Kaya sa natabuman nga gamay malang landslide sa Barangay Kamandag, ay siginan natin luan man, kag nalabyan man sa galayon ang area. Aksyon Rex. Karon sa hapon, may latest na nga pagawa ka datos, talatapan sang PDM-PD. Diyan mo ni, ginapalerto naman kay nagsulod naman Aksyon Rex mo. Ang bago naman nga bagyo nga ining ngalan niya nga si Kiko, prote, waikid man sang waikid man Aksyon Rex ang kadalikado nga kita na rin ato sa nga PDM-PD. Pero ang ilan sa nga panugyan, dila makatang sa kumpiyansa ay hindi mabalaan, nagaligwat-ligwat ang dalagan sang panahon. COVID-19 update, subo nga balita para sa sunod sang Talisay. Man kahapon Aksyon Rex ang Provincial Incident Management Team kon PIMT naka-record sang isa lang kanagtugang nga patay. Tagna isa na taga-sunod sang Talisay, 51 anyos ang edad, lalaki. Isa ka auto electrician taga Barangay Dos Hermanas, Talisay City. September 5 nagpa-swab test sa kag sa siniman nga adlaw, ginayon nga nagkuha ang resulta, nagpositive siya sa COVID-19. September 7 kahapon lamang ginbawian na siya sang kabuhi. Kaya nga ginbat sa Aksyon Rex, budlay ang paginhawa, nagnupo niyang yasa nga oxygen saturation. Why ni sasang comorbidities, why sasang ginabatsag pala nga balatian, no? Galing ka mati, grabe ko Aksyon Rex, blaka kusog, tang virus ang COVID-19 ang nag-igo sinesa iya. Mga adlaw, September 8, ang Talisay City, may 38 ka nagtugang nga active cases Aksyon Rex. Karon may ara sila sang 92, mga active cases, kag may 50 na ka mga nagkalabatay. Ang sarahin naman sang reaksyon ni Governor Bong Lacson kay sip-isip natin Aksyon Rex, sobra na duwags pa na nga sige-sige ang pagsaka sa active cases sa Negros Occidental. Ang bal ni Gov, waay Aksyon Rex siya sang siling nga sang naglikat ng mga taduig. Kung na mayara ya permi nga syudad, nga amo gina permi nagatanguna, nga damo kaso. Subong lain, no? Kung nagligad nga si Mana, ang isa ka syudad, among may pinakadamo active cases, sa sunod nga mga inadlaw, manubo naman siya, mabutang sa talom naman, lain naman ang masaka. Ang active cases, 1,284 as of kahapon nila, September 7. Medyo masubo-subo man nga balita, hambal ni Gov para sa Negros Occidental, pag nagalaom ang gobernador nga kabay unta, hindi ni balik sa dati, no? Nga naglabot sa sobra 2,000 ang kaso. Sa padarisan ginakahangawan man, bangod ti amat-amat naman nga nagkakapuno subong. Mga district hospital sa Negros Occidental, nagkakapuno sa hindi lamang COVID-19 patient, kundi iban pagkisri ka mga pasyente nga nagapatsag sa iban nga balatian. Ang Valladolid, ang Cadiz, 80% na kuno nga malabutan nila. Ang Cadiz City Aksyon Rex can mention rin ni Gov Lacson subong nga aga nga may ara na da nga gindugang, may dugang na da nga additional 70 beds. Kontra sa may Cadiz District Hospital, kay ang Cadiz District Hospital amo na subong ang ginatawag Cadiz COVID Hospital, no, sa Negros Occidental, no.
Ari ang reaksyon kag panugyan ni Governor Lacson sa sining liwat na naman nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Yes, tigil na naman ang pagsaka natin. But the thing is, don't know what budget it is. But it's been ongoing now for most weeks. So we're back to 1,200 plus active cases. Be mindful of it. We hope not to go back to our old high of over 2,000. Then the same, we should be alarmed if we don't do anything about it. The instructions really still the same, no? Hand washing and distancing. Salamat ka naman pamulitika sa probinsya naman nga level. Sa bahin sang local political group na ginapamunuan ni Governor Bong Lacson, ti amo ning Love Negros, Sambalya, nag-umpisa na gid man sila sang discussion angot sa konsin-o ang ila sa mga mangin kandidato sa 2022 election. Kay sunod nga bulan, ti umpisa na sang filing ang COC. May sinapol gid man sila nga hiwaton, pero way pa sang patod nga petsa kon san OED. Hambal ni Gov, small gathering lamang niya, no? Jutay lamang niya pagtelefon kamantin, di man pwede nga nabudamo gid. Pero hambal ya, imbitado diri ang mga mayors nga miyembro sang ila sa nga grupo nga Love Negros. Sino ang mga initial, hambal Aksyon Rex, ang Love Negros may ara sa gihapon sang 18 o kon 19. Hindi mapatod ang figures 18 o kon 19 ang mga incumbent mayors nga miyembro sini. Ang linyada nila ti Sem gihapon siya kandidato governor, vice governor si Jeffrey Ferrer, ang mga incumbent nga board members subong nga Love Negros hambalya matar-elect magluwas lamang sa isa. Ay isa sa naging mention. 5th District Board Member Tinto Pascon. Ay kung sila lang nga duwa ni ni Vice Gov Ferrer ang pasugtan, gusto nila kuntani nga mapara-elect si Tinto Pascon bilang board member o galing kay si Pascon nagasiling nga di plano ko ya babalik kandidato mayor sa syudad sa Himamaylan. Kaya mo na hambal ni Gov ila hulaton kung ano mga desisyon ni Tinto Pascon. Hasta subong ulaton taman gyapon ang iba niya gagampanya na. Gani ba siya? Utik-utik na siya hulaton gyapon na ano nga sitwasyon. Basi ko nara naman siguro galing way pakabuga. May rason hasta si Pascon, may rason na piho na may rason. Parehasang Victoriaso nagbuga na yung subong aga si Didi Hover papili alkalde. Si Jerry Didi Hover. Oh, nan. Yan sana nga ginaanogid nga ti taga diri ko Victoria City. Ano na sa presidente na sa sunod ang Vice Mayor's League Negros Occidental Chapter? Si Hover? Oo, si Hover. Siya na nag-preside sa mga meetings ang grupo sa mga vice-alcalde diri sa Negros Occidental. Tiyan mo na sunod, tiguan talang karon na kay Donadula bing ako sa nga contact number diri. Vice Mayor Hover, para at least mabalantawan ko na nugid ang pinagkarasyon niya no sa pagdeklarar niya na bintaha nga temprano pa magkadeklarar no. So, para at least di pila na lang kadlaw ni ho. Oo. Sa una gasiling sila Sorex nga hindi bintaha. Si una pa na subong layon niya kung makatemprano ka makabintaha ka. Kay mo hindi ka kakadtoy sa mga lugar mo. Ti may na temprano pa tani maka-announce na bla. Hindi, kay ang nagatubang si mo nga tao, Black Bilog, adlaw-adlaw ka pamangkot si mo, hindi ka na magalang pamuhol na. Kung makadeklarar ka na, wala na pamangkot, balang sa tao mo. Sa Love Negros nga meeting, ano ipapati ko si Governor Lacson kag ang iya sa set matangkon sa plano ni Tinto Pascon. Discussing that right now, wala pa kami gate, but it will be a small gathering. Basically the leaders of the group. Of course, the governor, vice governor, and all incumbent board members, except sa 5th district na lang, no? We still don't know what the decision of board member Tito Pascon is. If that will be vacant, yes, we will have to
recommend one. That decision yet, because we really want to wait for his decision, board member Cantong's decision. We will only react or accordingly after he makes a decision. Sa bahin sa mga kongresista Aksyon Rex, gisiling ni Lacson, ang incumbent First District Congressman nga si Gerardo Valmayor, mapare-elect. Sa 6th District, mabalik Aksyon Rex, kandidato, kongresista, si former Congressman Chedeng Alvarez. Sa 6th District na siya, no? Sa 2nd District, si Leo Rafael Cueva, mabalik ang report ka na baton na mabalik kandidato, pusalan na naman sila, mabulos naman si former Congressman Thordy Maranyo sa pagkandidato bilang 2nd District Congressman Aksyon Rex. Pagkaroon lang siguro ang statement naman ni Governor Bong Lacson, kay damo ka pamangkot subong mo ano ayahan na matabo sino nga kandidato sa pagka-presidente ang suportahan sang Lauf Negros kag suportahan sang majority nga mga local chief executives diri sa Negros Occidental. Isa lang di ang nakakuha atensyon sa akon sa statement ni Gov Lacson, silingya laban-laban nga damo sang choices ang mga local chief executives diri sa Negros Occidental. No? Mo na laban-laban daw mo kita matabo. Damo sa nagkatayada mapapili bilang presidente. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinufaya, una sa balita, una sa aksyon sa pagkunod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita. Thank you. Salamat Gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang sa report ni Aksyon Eden Abuso, Aksyon Alvin Graba, kag Aksyon Roger Gotib. Daligid lang ha, may tisianay. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon.
Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay nag-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo bisa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay, no? So kami dire sa Aksyon Radio, Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:08 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office ni may kantanan sa pagpang-away kontra kriminalidad. Prioridad ni Lieutenant Colonel Joe Malong ang bago gindesignar bilang hepe sang Bago City PNP. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ang iya sining police community relation kampanya kontra kriminalidad kag ang moral values ng mga kapulisan. Amo ni Aksyon Rex ang pila sa mga aksyon ang pagtutukan sa pagpamuno na sang bag-ong Chief of Police sa syudad sang Bago with Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Now, sunod diri kay Malong Aksyon Rex on the parts of PCR, plano diri nga magapakigdialogo o kung magahiwat sa mga pulong-pulong sa tagsa ka mga barangay within sa syudad sang Bago. Sa dian this time Aksyon Rex sunod sa iya nga pulis ni mismo ang magapalapit sa tawo kag maghanay sang ila sining serbisyo sa pumuluyo. Ikaduha diri nga pagatutukan man Aksyon Rex amo ni ang prioridad na yang ang pagpakig-away kontra kriminalidad ang iya siniiga patuman base man ini sa mando ni Police Chief PNP ni General Eliazar, of course with Regional Director nga si General Miranda nga antes pagid lamang galing siya nga maghalin bilang PIO sa Regional Office 6 amo ni ang handom ni Miranda para sa iya. The same man sa karon nga ginalauman ni Colonel Romy Palge nga pagatutukan ining pagpakig-away kontra sa kriminalidad. Isa pa diri Aksyon Rex ang iya sininga pagatutukan nga mapataas man ang moral sa mga kapulisan, granting nga sunod sa iya ining mga kapulisan sa syudad sang Bago masyado man kapisan. So dapat man Aksyon Rex mapataas man ang ila sininga bugal, mapataas man ang ila sininga moral, especially pagatutukan diri nga mataas man ang kuan bala Aksyon Rex nga para man mapadayon bala ang ila sining serbisyo kag mas maging maayo pagid ang ila sining obligasyon sa ngalan sang serbisyo sa pumuluyo. Ari ang pahayag ni Colonel Joem Malong. We will concentrate in police community relations and naman siya ang mga ginapang top na to, no? Because along with that, our campaigns against illegal drugs
illegal gambling, and of course, other forms of criminality. May magyapon kita nga mga nag-attempt na nga mag-involve in illegal drug trade. So, mo man na siyang isa ka concentration naton. Also, in other forms of criminality, ganito. Administrative aspect naman, the priority would be the moral and welfare of our personnel. Isa na siya katutukan kung bago City Police Station, it is performing station, which means among yung mga personnel, dili mga mapisan. So I have to look into their moral and welfare man para mga lagaan at the same time they could deliver well. Aksyon na rin sa kabayan gila ni isang pakayag ni Police Lieutenant Colonel Joem Malong. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyong Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, kolom Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kadtuan ta sa iluhantang balita sa BCPO, mga persons deprived of liberty o kon PDL sa napulo ka mga stations sa Bacolod City Police Office. Ginumpisan na mabakunahan matapos ginaprobahan sang EOC ang pangabay sang kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, ginumpisahan na ang pagpapakuna sa mga persons deprived of liberty sa pulo ka police station sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Operations Chief Lieutenant Colonel Lester Liada, sa ila report Action Rex, 3 sa 33 ka mga PDLs ang nabakunahan na sa Police Station 2, isa sa siyam ka PDL sa Station 5, isa sa 14 ka PDL sa Station 7, kamtang nabakunahan naman ang tanan na PDL sa Station 8 na may 18, kag-anom naman sa Police Station number 9. Dugang panilyada, iningatikang agon masiguro nga hindi matapikan sa virus o kung hindi maglala ang sitwasyon sa isa ka PDL kung magpositibo gid man sa COVID-19. Ginpahayag manilyada nga magkabulig man ini nga mabuhin-buhinan ng trabaho sa mga taga-Bureau of Jail Management and Penology bangod mabakunahan na ang mga PDL antes i-commit sa ila sila nga mga pasilidad. Sa piyag nga bahin, gintasugtan na sa BCPO kag sa BJMP nga magbato na sila sa 50 ka mga PDLs kada bulan gikan sa gintalana nga duha gid lamang. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Ito ang ato nga iusino kay gin-allow na nila ato nga PDL nga itagaan sa mga vaccination. So, ang iba nato nga mga station, taga na ang Station 8, 9, ka 10, sang Monday na ka-avail na to sila sang vaccination, then asang Station 5, last week, ng ilang mga PDL, gin-vaccinate naman. So, this week, ongoing na ang mobile vaccination sang city natin. So, munang preparahan pala sa atong mga station commander para i-accommodate mo ng team kami kung the city side natin. Samtang Action Rex, natalana pa sining nga hapon, iga-file ang kaso nga paglapas sa RA 9165 bato kay Arjon Ramos, 27 anyos, sila ka-dance instructor nga nadagpan kagapon sa Purok Gonzaga, Barangay Tacolong, Ciudad sa Bacolod, sa bypass ng Station 5, kag naka-recover sa masobra 1 milyon ka pesos sa ginasuspetsuhan siya. Tayo talaga reaction Rex. Ano ni siyang kategory, Action Eden? Man newly identified ni siya kung daanan ni siya? Daw ko dako, ginisang siya buhaw? Actually, isa ni ka newly identified drug individual ining si Ramos at sa pagkabig ni Sir Masangkay o galing kaya doon ginakabig ni siya nga do budigero bala Action Rex kaya doon ginabagsak sa iyang tanan kasi posible mga na-runner man nga nagakuha dira sa iya kasi kita nagabulo baligya man ginagmay man sang illegal na droga kaya ambay kung ang aton pang mga kapulitan may mga kumbaga sahi or level man na sila Action Rex mayara sa mga manugdulong lang, courier lang abi may ara sa mga budigero may ara sa mga pusher Action Rex si Ramos, budigero ni Action Rex yung pulukis nagabulo baligya man sang ginagmay nga balot. Kaya sino ni supply sang droga? Ate, amo pa ng Action Rex ang wala nila makuan na ibaluan galing kay kung ang Ramos nga apelyido Action Rex
kumbaga nabatian pa naman mo sa province iya abing ng mga drug group pala, pero wala lang kita kabalo kung padayon pinasel para sila sang operate abi o kung may mga napakahan naman sang bato kumbaga action drug. Pero ang aton sini nga mga kapulisan padayon man ang monitoring, especially nga kadamo naging sang muda dahil si action drug sa pagpasapasa wala para sa Pilipinas na nakasulod sa mga courier services action drug yan nagiti budlayan sila bangod niya kita mga private mga kompanya bala action drug di man pwede nga usisao taga-abot sa mga shipments nila isa-isa ho nila sa pag-usisa man. Pero kung si Sir Gomez action drug nagpalayag sa ligat ng interview nga may mga tinawo sa sulod ining mga drug group nga para hapos bala action drug ipagwasulod ang ila sa mga shipment. Ayos. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon, Ida Naboso. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Life Extension, Vitamin D. Tamang serbisyo. Kantuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, si Baloon tanian na iho. Diri kita na sa balita ni Aksyon Roger Gotib. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Roger. Aksyon Roger. Action Rex, gin kampanyahan sang katapos sa City Agriculture's Office kay Subugman sa Pulisan. Ang ining report karon nga nagadangat sa ila nga madamo na ang nagapang-oriente sa isda. Tungod na siguro Action Rex ang kapigaduhon man na. Pero sa kay Mr. Janbos Limonte Verde, Aquaculture Officer
sa siyudad sa Cadiz upod nanday Police Master Sergeant Vicente Aranuez kaya pa nga mga aqua technician na nagpadulong sa 5 ka mga barangay diri sa may siyudad sa Cadiz kay ini sila ang nagpatigay sa kampanya surprise ni nga pagbisita gid sa mga suba ago di baloon kung bala ini mga report nga nagapagkuryente sa isda ang yaragid man so kay John Boss de Monteverde sang City Agricultural Office aton sila nga Ting na sa ngalaye, oo. That's why ang Office of the City Agriculturist pamuno ni Mr. Enrique Iscaris III sa division namon agakwa kapanya galuyag ni Mr. Iscaris nga malabot man ang aton nga kay malamang fisheries naton ang program naton is from Regis to Reef no yes sang inasay ang river naton sakop na sa concern sa fisheries nga program kaga dira na siya yung activities wala ni siya pamaagi sa fishing sa layi na siya there sa una pa na sa Bay of War sa RA 8550 and then laging pa sang 10654 ini siya may natumbas na pinalidad. So, basulong sa payag ni Mr. John Boss de Monteverde nga may duwa sila nga nagkalanakpan na sa bayan sa barangay Mabini na una nila gikantuan na. Apang ini ang gin-confiscate ang ila sini nga mga gingamit nga mga pangkuryente sa isda kag subong man gid pa-record sila sa barangay gintatagan sila sang warning o kon gin-repairman lamang hindi na dapat sila magsulit pa sa sining pagpangkuryente. Pero sa City Agriculturist nga ini ang makahalit sa pagpangitlog sa isda o ng fertility process sa mga isda sa kasubaan. Kalakip man Aksyon Rex nga nagpangbuya man sila sa pagbuya nila ang mga similya sa mga tilapia sa sining mga suba nga ila siniging kantuan agod nga may ara man kuhaon ang mga nagapamunit kung magkantugid man sa mga kasubaan. Nagahatag sila sa warning nga ang penalidad ila impose kung ila na matapos ang ila sining kampanya sa sining paghatag sa warning sa mga nagapangkuryente sa kasubaan. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since, no? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1.
Para sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1, ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapagserbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:37 ang aton oras sa langalang nata sa Tiyempo. 108 days before paman mag-Christmas Day na, mga kaaksyon. Kag 115 days before mag-end ang 2020, kag 2021, kag magasulod na ang 2022 nga tuig, mga kaaksyon. No? Sige, salamat gid sa inyo sining nga pagkigupod. Standby sa masunod nga programang way ta malabutan, pabuwasantan lang ini. Especially mga greetings ta, pigado gid ang aton sining nga oras. No? Sige, standby sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.